mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon na balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa katapusan nga petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Katapusan nga adlaw ti buwas Oktobre na mga kaaksyon. 12 midnight karon, 12 midnight Mascara Festival na. Panimaho na mga kaaksyon ang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Tawagon tali karon ang pila ka mga activities ang naka-line up tubtob ini sa Oktobre, dali gid lang ha. Oktobre 23 bla mo. Kaya rin sa nauyatan ko din mga kaaksyon ng calendar of activities halin sa karon sa tungang gabi, September 30. Actually, subong na gali ni may countdown galing nga matabo. Karon alas 7 sang gabi tubtob launa sang aga sa Bacolod City Government Center mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon padre sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, sa mga kapurukan kag barangayan sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa Oriental side nga nagapakigupo diri sa inyo sininga palatuntunan, kalakip man ang atong sininga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique kag tubtob sa Balabutan sang atong sininga pag waragwag. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig sa udto sa Aksyon BBB in short. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinandala ko ang inyo sinika aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Antes ang aton sining nga mga headliners, aton sining nga pangalagad mga kaaksyon, yari ang mga activities sa sining Mascara Festival. Mga kaaksyon, September 30, karon nga adlaw, Mascara kick-off sa Lubong. The Grand Mascara Countdown, 7 o'clock karon sa gabi, tubtubla una sang kagahon sa Bacolod City Government Center. Ina matabo mga kaaksyon. Posible may mga banda, may mga pila ka mga plagwaon samtang ginahulata ang pagsalubong sang Mascara countdown, no? Telas 7 karon sa gabi. Muning tema nga may soaring high, the power of imagination. October 1 to 23, Mascara Food Fest at di Bacolod City Public Plaza. Okay, sa may Mascara Food Fest sa Bacolod City Public Plaza, alas 4 sa hapon sa weekdays. Bali 4 o'clock sa hapon, tubtublas 3 man sa weekends mga kakson. Weekends bali biyernes ang gabi, tubtub sa Domingo, no? Bacolod City Government Center mga kakson, kag sa Bacolod City Public Plaza dira sa may San Juan, same with mga kakson, no? Sa Bacolod City Government Center, duwang food plaza, food fest mga kakson sa Bacolod City Public Plaza kag Bacolod City Government Center. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Damo-damo man activity, no? Sa week 1, October 1, Mascara Fun Ride, Bikers in Mask and Costume. Grabe ba? October 1 ini. Dira sa Bacolod City Government Center, las 5:45 tubtublas 8. Ay, perti masadya niyo, Mascara Fun Ride, Bikers in Mask and Costume. Pwede di kami guro ni Sir Elry, no? Preparar ang bike mo dira sa Elry, no? October 1, Saturday manggapon, Mascara Chokball Tournament. Okay, si Bataries sa rin na din, no? Bacolod Taytong High School, no? 8 a.m. to 7 p.m. Mascara Pag-Coordinate. Mascara Pag-Coordinate lasay sang gabi tubtublas 10 Bacolod City Public Plaza, no? And October 1 to 2, no? First Mayor Albi Benitez Mascara Football Tournament. Lahi rin siya ning venue kag October 1 and 2 kag 6 to 9 Mayor Albi Benitez Mascara Volleyball Tournament sa Montalvo Volleyball Court. Ini pagahiwaton, no? And October 4 to 9, First Mayor Albi Benitez Mascara Lawn Tennis Tournament. And October 1 to 15, Mascara Digital Art Exhibition at Ayala Malls. And October 2, Mascarena Pre-Pageant Night. Muning Mayo din, no? October 2 sa Ayala Mall inihiwaton, las 4:30 sa hapon, tubtub las 8 sang gabi, mga kaaksyon, no? And October 2, balik yo home cross country MTB race, mga kaaksyon. Ay, pwede sa MCT Bacolod ni, no? And October 2 to 6, First Mayor ABB Mascara Billiard Tournament, Day 1, no? Din isa, SMX man gapo, no? Sa SM City Bacolod, no? Atrium area. North Atrium. October 3, Barangay Sectoral Group Grand Parade and Market Day. Alas 2 sa hapon, tubtublas 8, Bacolod City Public Plaza, no? October 3 and 4, First Mayor Albi Benitez Mascara Chess Tournament, qualifying ini.
And October 4, Bacolod Senior Citizens Parade and EBB Got Talent Cluster A and B. Mayo man ni. October 5, Robinsons on the Spot Must Painting. Alas 10 ang aga, tubtub las 10 sa Robinson. No? October 5, ABB Got Talent. Muning tirada da, no? ABB Got Talent, ang bida ng barangay. Okay, Bacolod City Public Plaza Manaywato, no? And October 5 and 7, First Mayor Albi Benitez Mascara Table Tennis Tournament. October 5 to 19, Giant Mask Contest and Street Costume Parade, no? Robinson ang kwansin eh. October 6, EBB Got Talent, ang bida ng barangay. Cluster E and F, mga kaksyon, no? October 6 pagid, First Mayor Albi Benitez Mascara Skateboard Competition. October 7, damo-damo ni October 7, damo-damo activity, no? May BMX competition. Miss Bacolod Mascara preliminary ka Q&A and corporate. October 7, barangay o Bacolod Barangay and sectoral group events, LGBTQ and festival costume exicom. And October 7 pagid, Rip Your City. Rip Your City Mascara Hip Hop Challenge. October 7 to 9, First Mayor ABB Mascara Badminton Tournament. And October 7 and 9 pagid, Mayara Mascara Drag Race and Archery Cup. October 8, First Congressman Greg Asataya Swimming Meet. October 8, First Mayor Albi Benitez Mascara Race Tamiya Cup. And October 8 and 9, First Rolando Boboy Corona Jr. Shot Fest. Rolando Boboy Corona Jr. Shot Fest, no? And October 8 naman, mga kaksyon, Mayor Albi Benitez Jang Golf Tournament. And October 8, opening of Mascara Art Exhibition or Exhibit Mahika 40 Artist. Damo-damo. And October 9, Mascara October 20 October 9, Mascara 2022 Women's Volleyball Exhibition Game, UST versus Ateneo. Ay, party Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa October 9 pagid, Mascara Battle of the Bands. Amo ning masadya pagid, no? October 9, Miss Bacolod Mascara Costume and Talent Competition sa Ayala Mall sa hiwato nini 4 p.m. to 7:30 p.m., no? October 10 to 23, Second Solina Cup, Second Solinatan Cup Tinpin Bowling Tournament. And sa second week, ikaduang simana, October 10 to 16, Negosyo Lokal Suportahan Mascara Trade Fair. And October 10 to 16, pagid, Mascara sa Panaad. Dito naman sa Panaad. And October 10 to 14, locally produced Farmers Fair. And October 10, Mascarina 2020-22 Miss Guinea Mascara Pageant. And October 11, Mr. Bacolod Mascara 2022 Gods of Buds, no? October 11 to 13, First Mayor Albi Benitez Mascara Rhythmic Rhythmic Gymnastic. And kuha naman October 12 to 14, Paspas Pau Sikad Race. October 12 to 15, Mascara 2022 National Intercities Municipalities
Provinces Chess Team Championship, mga kaaksyon, no? October 13, the Kings of 611 Mascara Rap Show. And October 13, Barangay and Sectoral Events, Cluster G, H, and I, no? October 14, Arangka Kusina Cooking Competition, mga kaaksyon, no? And damo-damo pa nino. October 14, Mascara Fight Festival. Ano yung siyang Mascara Fight Festival man? Bagon yun na nabatian diri sa Aksyon Radio. Kay Aksyon Radio lang na nakakuha sang programa sa idalom sang Mascara Festival. No? Mascara Fight Festival. Pwede dito diguro Aksyon Hensa. Mascara Fight Festival. Ano yung siyang fight? Ang muning interesado. No? Kung ano yung Mascara Fight Festival. Ay, hiwato ni sa Ayala Malls, Capital Central, no? Last 10 ang agad, tubtub las 8 sang gabi, oh. Mascara K-pop Night featuring Inabi. Pwede si Inabi ba? October 14 niya. October 14 to 16, First Mayor Albi Benitez Cup Golf Tournament. And October 14 to 16, Mascara Auto Convention. October 14 to 16 pagid local fusion local fusion Mascara Night Market at Mega World. Dito na sa may East, no? October 15 may mga events pagid and dala na drang Mr. and Miss 10 Mascara, no? Mascara Dog Walk Parade, no? Mga October 15 to 16, First Mayor RB Benitez Mascara Motor Show and Circuit Race featuring Jet Li. Grabe si Jet Li, no? Ariman di siya. October 15 to 16, Beacon Top or Pop Toy Convention 2022. Next, haraman ng First Mayor Albi Benitez Mascara Shoot Fest, the Grand Mascara Dog Show, no? October 15 to 16 man na. Then October 16, Pautastic Mascara Dog Show. Okay. May iban pa nga naka-line up sa October 16. Sa October 17, Mr. Grand City of Smile. October 17, First Mascara Dance Sport Competition, no? Kagiban pa nga mga activities and mayaraman October 18 nga activities, no? Mascara Cake Feast 2022. Ay, pwede. Mascara Cake Feast or Cake Feast 2022, no? October 19, Miss Bacolod Mascara Grand Coronation Night. October 19 to 24, may mga activities pa. October 20, October 21, mayaraman Masquerade Ball Dinner with the Stars. Ay, pwerte, grabe. Kagiban pang mga kaywatan tubtob sa October 23. Then, sundan ini sang activity sa October 22 gali may electric mascara float and dance off competition, no? Dira sa Upper East ni siya hiwaton Mega World, no? Lakson way nakasked. Mascara Street Dance and Arena Competition from 1 p.m. to 7 p.m. Rizal to Aranita to Paglaom. Sa Paglaom gali. And October 23, the Grand Mascara Closing Concert, mga kaaksyon. Paglaom Sports Stadium, ini hiwaton. Amo nang mga naka-line up from karon sa Las 7 sang gabi tubtob launa sa opening sang Mascara. Ay, pwerte Mascara kick-off sa Lubong. The Grand Mascara Countdown.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kadtuantang pila ka mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters on standby na sa aton sining mga balitaan sa sining udto mga kaaksyon sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Sokos order ginpapanahog sa 22 ka mga PM or PDMP personnel. Ay, porty Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kada pre-hearing konferensyo reklamo kontra sa 5 ka mga OPA employees ginpatigayon. Igabalita na kanon ni Aksyon na Marlon Hinovia. Sa balita naman sa kay Aksyon tayopon karon dugay-dugay may mga presentasyon nga ginapatigayon ang aton sining syudad kag may dinapit nga mga bisita mga kaaksyon aton hibaloon na karon dugay-dugay sa balita gikan kay Aksyon tayopon. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita, nagapangobra armas lutango nga wala sang lisensya pagapasagan kaso illegal possession of firearms and explosive sang intelligence section sang BCPO. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, nukpo magapadala sang masubra 300 ka mga personal para i-augment sa BCPO sa pagbantay sa Parade Park and Stadium. Mga kaaksyon, hindi lang gani kuhanin mo, nukpo ang mapadala. Ang report naton nga baton nga pati gani sa tapos ang Philippine Army ang magapadala man sang ilang unit. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon na Eden Abuso, ini may kangtanan sa MOU signing para sa pabahay program ginpatigayon subong nga aga DH issue di Secretary Acuzar ginapangibulahan ang mga plano ni Mayor Albi para sa syudad. Sa balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz personal grad sang unang motibo sa pagpanglutang sa syudad sang Sagay ang biktima may kaso galing nga murder ni kagiban pa nga mga kaso suno sa kapulisan. Sa Banwasang Tuboso, igabalita ni Aksyon Nelson Patinyote ang kapulisan sa mga banwa padayon ng pagmonitor sa kaopdanan sang bago na kilala nga damlag pa na dakpan sa bypass operation. Sa balita kay Aksyon na Vidya, posible isa ka 42 anyos nga lalaki nga 3 ka tuig na nga panago sa kasuguan bangod sa kasong bawsya. Arestado sa Banwa sang Hinigaran. Sa balita sa nasyonal, nagkalamatay bangod sa Bagyo Karding, nagdangat na sa 12. Overseas Workers Welfare Administration nagtanyag sang bulig sa isa ka fallen 5 sang Bulacan. Pinipilaban nag-ilihir sang mga bagong opisyal. Kaya Pilipinas ginakulang sang 106,000 ka mga nurses. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa ato sirigin pang headlines mabatihan sa dilig lamang madugay. Lihog ta like kag share sa ato siring Facebook page tapos ipadalang inyo siring mga mensahe kay tirahon tay na dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na standby. Manumbalik kita sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos sa mga namyaw tanay sa mga kaaksyon tama lang ang pagpamati sa mga kay Ray Flores Barrioga, kay Carl Kenneth Cañete, Novi Magapan, Jocelyn Anasinoro, John Reciso, no? May lang ang pag-monitor Cherek kay Naomi Mondihar Artelado, no? And Roji Busaing Tumayan, Helen Isko Sareta, Jamaica Hara, Amado Ladua Jr., Virgie San Antonio Olpenda, Bugs Asa, Ryan Taga Mulila, Linlin Novera, no? And Diding Alojamento, Manjo Arnijo, Imbong Jocampo, Carl Kenneth Cañete, Nolfo Dormentes, Elvira Libungkogon, Marivic Higan Talavera, and Lilian Tadina, no? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon, Jovi Monares, si GJ, no? Rochelle Folinso Susana, kay Rodji Busaing Tumaya, no? Helinisco Sarita, ari na ni. Ayos, sa kay Jensen Bray Lopez, Lilian Tadina Claridad, Jens Winslet, may lang nga pagpamati, no? Ayos, sige, kagiban pa naton nga mga kaaksyon, Imbong Jo Campo, Manjorniho, Diding Alojamento, ara naman kag iban pa naton nga mga kaaksyon, Joan Bailoses, Edwin Pantaras, no? May lang nga pagpamati. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kay ayo, hindi magwanta. O sige, matagtanan pila ka mga commercial, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila. Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 sa katon oras, 12:16 na mga kaaksyon. Sige ka, igma na kamusang palanyagahon ninyo kung wala pa pag-igma na. Nakaihapon dun na mga kaaksyon. Karon dugay-dugaya, terahon ta mga balita, gikan sa aton sini nga mga aksyon. Unit Reporter, standby na aksyon na Eden Abuso sa Dakop daog ka. Sini nga mga tinion. Mayara na nadakpan si Aksyon na Eden Abuso. Dari gilang Aksyon na Eden Abuso. Live extension na coffee mix sanay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya Daog ka. Sino ayan na dakpan ni Aksyon na Eden Abuso? Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ko? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadakpan ako sa Aksyon Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. May nadakpan na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Ayos lang taon tabi kag sidingon sinong nadakpan niya sining mainoras we have Aksyon na Eden Abuso. Aksyon na den. Happy Mascara! Action Ba, Run! happy Sa Mascara. Action. Yes, unahan pa niya ang pag-celebrate sang Mascara. Ang pagyuhom. Ang paghihom. Mm. Balik tayo home sa ngaton sini nga mga ka-aksyon, nga mga Gani. listeners naton. Kahit deserving gini sila kay nagapamati gid halin aga hasta gabi sang Aksyon Radio Bacolod. Ti ginambalan ko di gani nga tani kuno may programa launa sa alas 12 hasta alas 4 Sang? sa kagahon. Ara man ka? Ano na lang giningwat ako kung magprograma tamo na nga oras sa Centrex, no? Kay katamo man sa mga ka-action naton nga ti iban especially kung mga gabaligya bala 24 hours bukas. Gani. Ti gusto nila may ginapamatian sila bisan na muna nga oras. Sige lang pwede maguro si
Madam MM, nagaroy, paano tayo? Ipa-programa. Teo, pwede na. Sila ni Dodge. Oo, sila ni Ma'am She Dudes. Sila nagkaroon pa programa ako, tayo i-propose ko na gani kay Miss Donna. Kaya para sadya sila nga diba. Pero anyways, Action Rex, sari kita sa may Purok Punay, Barangay 16, Siyudad sang Bacolod. Kaya mo, din sa mga pamaypay sa aton. Kay do abot nila nga manakop tadi, kay kabalo sila sang promo, kay ti gani, listener sila. Pero ti ari, tadi subong sa isa kabalay nga, gikatuan, na kitang pinakatunog, kaya nga radyo mo. Kag, may ano man na, may dala pa na ugtas-ugtas, kay nang gakapapay ang radyo, wala kakaloba, tebal ko. Si Action Rex nang bahala sa radyo. Gani Alagawan lang di. Ara na si Action na Dodso Sila na ni bahala. Sila na bahala. Para hindi naman ugtas, tayo yun ang pagpamati. Laban. Paliso, tinanan. Perfect. Ito na rin agto sa ngakon nga tingog. Charot. Ari, nakpan ta, Action Rex, si nanay. Anong gusto mo? Madam M, palapit. Diba kay may mga laswas si nanay. Waka may kape, may tinapay. Pero upod, Action Rex, sa pagbaligya, laswa, kape, tinapay. Nagkapamati. Gito yan sa Action Radio Bacolod. Nay, sino gani mo ngalan? Leia Nokera. Pila edad? 62. Ano yung mo vital statistics? 26. 28. Nalipat so? 60 ba? 60 ba? Di ba makita din? Kahit na rin sa atin sa Facebook Live mo, kaya nakita yun nila yung vital statistics. Ilawag mo pa daan. 26. Rigid man kitaon sa galiyo. Kasi 60 ay. Oo. 60. 36. Tindogin si nanay. Nay! Ikaw ang mapalaron sa mga nadakpa naton nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. At dugay ka na na, nagapamati sa Action Radio. Mga 19, ano pa? Mga sinilang nga, mga 2,000. 2,000 Abi ko mga 19 forgotten. Nay, sino ni subong ginapamatian mo niyo? Si Rex Cantong. Dugangin na. Tayo nagpalakpak. Ako di gari ka na ng isukot. Pero nakita mo na si Action Rex Cantong. Ang tingog yun lang. Ang tingog lang. Huwag ko na yung palapit sa ila pang lugar mo. Oo, wala. Tigos na palapit na dito. Sige ba invite sa mga pwede? Oo. Mga pika di sa amon eh. Oo. Ayos nga biyon kag pansit. Uy, ala, bongga. Sa Rex pa man nga biyon kag pansit. Pero describe ko na lang si Action Rex. Nakita kaya kay Piolo Pascual. At kita mo na sa. Wapo pa niya si Action Rex kay Piolo Pascual yan. Buyag! Ay, tuod? Oo. Di ba si Piolo may alom di sa dungan-dungan niya sa tuod? Sakto na. Ang alom ni Action Rex yung sa duwa yung kadungan-dungan. Hindi ako sigid sa iya. Kuha mo kay Piolo, ya isa lang. Okay. Pero itugang mo din. Hindi na. Pero hindi na ni pagpaliwigon. Ari naman, na-plaster na si Matubang. Tungod nga nagapamati ka sa Action Radio Bacolod. May ara ikaw sa bugas. Ay, hindi ko kadala. Ara na nanay ang imo nga bugas. Of course. Kaya nagakuan ka din sa imo. Sininga kapihan. May ara ka man sang mag sa Action Radio Bacolod. Pag wala labot sa mag, siyempre kami bugas ka para nagbakal mo sunan. May aray ka, ay, may ting-up ako. Painom ko din na nanay kape. 500! Wow! Say ka simple lang, Action Radio. Nagapamati ka na sa Action Radio Bacolod. Mabatian ka lang nga nagapamati. Madakpan ka, may 500 pesos ka. May bugas kag may mag. Nay, ano mambal mo sa Action Radio Bacolod? Lamugin nga salamat sa Action Radio Bacolod kay Rex Cantong. Alate. Especially siguro si mo yung Action Rex. Dugangi. Oo. Pero kan lang ni nanay. Action Rex sa mo siya ang atin siya the Copa winner subong adlaw para sa atin siya ni
nga nagapadayon nga dako promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Live diri sa Gyapon sa Barangay 16, Aksyon Idinaboso. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Idinaboso kag congratulations dira sa ato sining winner from Purok Punay, Barangay 16, Bacolod City. Ay, puwerte. Sige, balikan ta lang sa aksyon na Idinaboso sa iya sining balita naman. Ini may kang tanan sa MOU, no? Signing or Memorandum of Understanding signing para sa pabahay program ginpatigayon subong gaho ti issued or ining ginatawag sing unang kuan ba na? Ano gani ni? Ning HLURB, no? Secretary Acosar ginpanginbulahan ang mga plano ni Mayor Albi Benitez para sa syudad sang Bacolod. Pero antes sinapapweston tayo sa aksyon na Idinaboso. Life Extension Super Fiber anay kita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio. Sa patrol, sa detalye sining balita hangot sa MOU kung Memorandum of Understanding signing sining aga sa pabahay program, aksyon na din. Aksyon na Rex ginpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales. Amo ini siya ang chair sang committee sa pabahay Driabe sa syudad sang Bacolod nga tapos ni sang signing sang Memorandum of Understanding kaupod ang Department of Settlements and Urban Development Action Rex. Sining aga nga gintambungan ni Secretary Jose Rizalino Jerry Acosar nga ma-process na sila sang mga dokumento nga kinahanglan para sa pagpatungkod mga building permit base man sa mga building code Action Rex sa dira sa may araw Vista Alegre kay ang matabo ang sa araw Vista Alegre 3 na kalugar ang ila sini nga patukuran nga bugusan sang 5,000 tanan ka unit sang pabahay. Suno sa kay Gonzales ang ining building most probably Action Rex 3 to 5 story building. Kag himuon ina sa 3 dira ka site so 3 ka 3 to 5 story dira sa may araw Vista Alegre. Hambal niya amat-amat naman sila nga naka-identify man sang mga benepisyaryo kagambalya binulan pa man nga maka-identify para sa madaog nga mga kontraktor kag mga ang madaog bala nga kontraktor sa bidding nga himuon nga mo magapatukod sang nasambit nga proyekto. Hambal niya amat-amat lang ni by first quarter siguro sang January 2023 maumpisahan na gid ang pagpatukod sa sining pabahay program. Wala labot dira sa may araw Vista Alegre ang 5,000 units sa 10,000 units nga gitalana sang gobyerno
nasyonal ang ipatukod naman sa may Barangay 8 kag sa Barangay Banago. Pamatinaton si Councilor Vladimir Gonzalez. With all preparations, we have to qualify everything tapos we're actually gina-catch up naman ang mga requirements sa mga permits, okay, no? And all its structural worthiness. So at the same time, siguro it will take another few months para ma-qualify and to identify kung sino mga possible developer, contractor for this project. So we're looking at mga first quarter of next year. Ang atong makasunod. We have identified 3 areas. This one block, this one block is an area. Tapos there's another 2 blocks dito sa may tunga. Then the remaining 6 hectares dito sa punta. So we're looking at mga around 6,000, at least 5,000 units diri mismo sa 3 sites na. Sa 3 sites? Yes, sa 3 sites diri sa araw. Yeah. Samtang Action Rex, ginpanginbulahan naman ni DSHUD Secretary Jose Jerry Acuzar ang plano ni Mayor Albi Benitez para sa syudad sang Bacolod. Kay antes gani ang programa, ang groundbreaking kagina, nagsakay pa ni sila nga duwa sa helicopter kag naglibot Action Rex sa palibot sa syudad sa ginplastar dayon ni Mayor Benitez sa iya ang mga plano yang para sa dugang pag-development sang syudad. Ginpasalamatan man ni Acuzar si Albi bangod nga tungod sa iya sang kongresista pa ni kuno si Benitez, siya gining nagduso ko pod si Senator J.V. Ejercito nga makatukod sa nga ahensya nga magatutok lang sa pabahay sang gobyerno nasyonal. That's why nga ara subong existing ang posisyon ni Acuzar tungod man sa ginduso nga bill kag naaprubahan ni aprubahan ni nga matukod ang nasambit Action Rex nga ahensya. Nagpasalamat man si Acuzar sa pag-ibig kag iban pa nga mga stakeholders nga ara didto kagina sa nasambit nga groundbreaking ceremony. Pamatayan naton na si Jose Jerry Acuzar. Kaibigan, ngayon po ay matutupad na po yung pangarap nyo at pangarap din po ng ating presidente na magkaroon po kayo ng maayos at magandang pabahay. Umikot po kami ni Mayor Albi dito po sa Bacolod, nag-chopper po kami. Ang gandang-ganda po ang kanyang pangarap dito sa Bacolod. Gusto niya ang Bacolod maging Queen City ng Bisaya. Kung titignan po namin nung nasa helicopter po kami, ang ganda-ganda po ng kapaligiran ng Bacolod. Kailangan po natin may magaling na mayor para magkaroon tayo ng magandang syudad. Si Mayor Albi Benitez po ang nagtatag po ng housing. Kung nalalaman niyo po, wala pong housing secretary kung wala po sa pamamagitan ni Mayor Albi Benitez nung siya po ay congressman. Kabayan ng Action Rex ang pagbahayag ni DHSUD Secretary Jose Acuzar. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Moso. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Moso. Balita gikan sa patrol, no? Aksyon Arta Yupon, standby na sa balita gikan sa Bacolod City Government Center sa mga kaaksyon naton arianayo para sa mga sa mga nagaproblema balasang mataas nga blood sugar. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Aksyon Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw? Balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa housing project sa Araw Vista Alegre. Ginalauman nga mag-umpisa na ang proseso pagkatapos ang MOU signing. Kag 2,000 o 200,000 nga kadamuon sang mabisita ginapabot nga magadugo ko sining maskara kag 5 billion pesos nga pundo ginalauman nga magasulod sa kaban sang gobyerno bangod sang among kahiwatan kabay unta. Yan ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art din siya? Oh, Aksyon Art? Teo, Aksyon Art ang balita ta. Bago lang yun nagsamak development sa Mayor Albi, di ba? Okay. Kay bago lang natapos ang ila sining signing sang imo bala paborito nga ginabaklan to sa may Iloilo. Magabukas man diri sa Bacolod City ang S&R nga ginabaklan mo sa tsokolate diri sa Bacolod umpisa naman ang pagrenta nila sa luti dira sa may Brinco Port nga ginapargian sang city. So may MOA signing or may ara sang lease signing today nga ginapatigayon para nga maumpisahan man nila ang pagpatukod. Pero hindi niya kay gagaw sa maskara, of course, kay bago pa lang ni umpisahan. So more or less siguro basikon next year pa niya, no, mag-umpisa gid ang ila operation diri sa bahin sa Metro Bacolod. Rejoinder lang dito tayo sa Aksyon din to kay in a way na kuha yan naman ang iban nga mga mensahe dito sa ginpatigayon kay ina sa araw. Kaya nga baldiri ni Mayor Albi Benitez kay aside Aksyon next dito sa may area sang araw nga housing project. Of course, isa man ginatutukan subong isang alkalde, amo ini ang parte mo sa kuan bala sa may kilid sa baybay, no, dito sa mga informal settlers ngara na pahamtang sa barangay Banago and coastal areas, no, nga mo ng priorities sa iya administration. So ang munod diri ni Mayor Albi Benitez sila nga ti patigayonon daton ina tinguanta no nga kun mag-start man ang project dito iya sa may area sa Vista Alegre. At the same time ini mga project sa baybay amo man no ay tinguan man niya nga masikaso sining saya termino sa first nga tuig sa iya sining pagpangalagad
Pero sa iluhan ko lang ang Rex, kaya subong do mainit nga ginabatayan is Mascara Festival. Since nga mag-kick off kita by tonight, no, sa countdown kapag gayon nila sa Government Center sa Bacolod. Ilag action hands nila sa Albi sa kay iya palayag sa Mascara balang expectation. Actually, action Rex sa Mascara, subong siling ni Mayor Albi, porte naging kabuta, no damo naging galing ginpangitaan nila sang pila ka mga pwede maka-accommodate sa mga bisita nga ginalauman na mag-abot diri sa aton sa Bacolod. Ang expectation action na Rex ang iya sining opisina kag upod diri ni Home Foundation more or less mga 200,000 no 200,000 ka guest ang magadugok diri sa Bacolod within sining 23 days nga activities or equivalent to 5 billion pesos kag expect nga matipon nga pondo sang city bangod sa mga aktibidad. Kay siling diri ni Mayor Albi Benitez, sila yan ako ini nung ang madulot niya para sa city, para sa siling aktibidad nga karon sa gabi mag-uumpisa na iya ang countdown dira sa Bacolod City Government Center. Sila niya design niya po na mga protocol, ang mga paghalong nga himuon. In fact, dapat ang publiko, anuman nga enjoyment, dapat sa gihapon, make sure nga ang ilang kaugalingon, masecure sa padayon nga threat sa COVID-19, apisar nga naga-enjoy, dapat maging mahinalungon sa gihapon. Yaring palayag rin ni Mayor Albi Benitez. I think last week. Ang highlight siguro will be base sa 23rd. The First Lady will be here. In fact, base mas temprano. She'll come here a little earlier than the President. Ang mga Congressman Sandro, mga brothers niya, Bini, Simon will also be here. And aside from that, the Speaker is coming. The Senate President is also coming. The Vice President has confirmed way in advance that she's coming. Ang action Rex mo na sa mga guest pala si President Marcos mag-abot diri mga 23rd sila nga and other officials. Pero arios Mayor Benitez on mas expected guest, yari naman ang iya sining nga palayag. The last week fully booked na. Ang first, second week daw almost 80% booked to 90%. Hasta mga Airbnb subong are actually being tapped as accommodation sa mga visitors ta. So I've asked the Department of Tourism, kaya nga aton nga tourism head to put a head count sa tanan nga mga visitors nga maabot sa aton. Because we have a target, no? Ang aton di basis or expectation is we hit about 200,000 visitors for Mascara. We're expecting about 5 billion pesos to enter the system because of this event during the 3 weeks. Ang health protocol is still the same, no? In conjunction with the province, kung ano ang health protocol sa province, sa mga ng health protocol sa Bacolod City. Amo na action Rex, ang palayag din ni Mayor Albi Benitez. Ang pilakaron ka mga balita, no, kay ti may ari man diri siya palayag, especially sa ining cooperation ginatag sang province, sa diin na may 1 week man nga activities dito sa area sang Panaad Park and Stadium. Ang aton balita gikan sa Bacolod City Hall, boylog ginadulong sa inyo sa kalwan sang life extension super fiber. Kay hupon o na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon na Artayopon balita gikan sa Bacolod City Government Center sa mga kaaksyon naton ariyo sa ginaproblema mo bala ang This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon na... Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, ini may kagtaran sa Shokos Order blang gina-isyo sa 22 ka mga PDMP personnel kag pre-hearing conference sa reklamo kontra sa 5 ka mga OPA employees ginpatigayon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. May arasang isa na lamang ka personal sa Provincial Disaster Management Program Division o kung na PDMPD kagin isyuhan sa Shokos Order ang ginulat na makapasa sa iya sa explanation dito sa may talatapan sa provincial legal ay ni matapos nga may ara sang 22 kanang PDMPD personnel sa DN 18 sa mga ini ang nagatrabaho bilang mga drivers ang isuhan nagligad nga simana sa Shokos Order but silingon ginapa-explain sila sa reklamo against sa ila. Sunod kaya Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. ang reklamo sa 18 ka mga drivers amo ang hindi pagsunod sang proseso sa pag hatag sang ginatawag nga trip ticket kay ang iban ang kalabaran sila hambal din Nilias delayed ang paghatag nila sang trip ticket kakalabutan sa sunod sang pinapagkabunan sunod kay Nilias hindi dapat kay may proseso dapat nga before kung dali nga magbiyahe dapat may ara na sila sang i-submit nga ining ginatawag nga trip ticket. So proseso wagin sunod hambal ni Nilias akabantanan nga di sila ang isuhan Shokos Order para mag-explain kung nga naglabot sa amo sa nga punto. Ang hambal ni Nilias konsundon ang proseso sa pag usisa sa bagay dapat may 20 días lang mo para at least ini matagaan sang marisulbar from all the días pangod sa kanabuon no 22 mo ang tatlo na mga ako na tatlo ko dapat mga staff sang PDMP pangod sa kanabuon all the días pasi kon lawig-lawigan antes sila magkapagawa sang recommendation kung pala formal pasakaan sang reklamo o kung panubungon or mag-agi sa lain nga option action Rex. Kari si Atty. Nilias ato sa nag-interview. Napapanawagan sila gawin mga 2 weeks ago pa nakahatag naman sa ng ila sa BAT and then subong gina-resolve na namon mga evidence nga gin-presentar whether or not kailanlan itagaan sila i-formal charge sila no for administrative offenses. Do 18 ni kabilog ang mga drivers no kay actually ang natabo na di gabiyahe sila uli ang trip ticket gabot so wait nakabalo kung ano na lang matuod so kailanlan tagid do irregular gid balahaw so ano tagid ya i-check tagid no kikisa delay balatag binula natin ito sobra naman na dapat ang procedure na is before you go may ara ka na trip ticket kag ilaya months after malaano sila mabiyahe sila and then ma-file sila sa trip ticket so may ara ginaya there is huge irregularity with regard to their travel kung natabo man gina o wala kaya naman kita mga may reports man na receive nga mga admin some admin personnel of the DMPD medyo
mayara bala mga unruly behavior bala how do mayara sila sa mga why sila ga-perform sa mga duties nila. Mayara man iban nga what do you call this, medyo nag-threaten sa mga kaupdanan nila, so kaya lang dagiti disiplina, no. Hindi taman man ba nga problematic, no, pero we have to review also the organizational structure of the DMPD considering nga do medyo substantial gid bala ang mga tawag sini airing employees bala how. I think the mga 21 to kabila ba 22. Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias. So kung isip-isipon na ito, medyo na na sangkin na pang-isyuhan sa show cause order sa tuyo man lang ning tadlong ang trabaho kag performance na empleyado doon sa may provincial capital. Ang samahin naman sang reklamo, kontrato sa pila ka mga engineer assigned sa Provincial Agriculture's Office. Kahapon may pre-hearing conference na hambal ni Nilias sa 5 ka mga engineer, 4 ang nag-decide based man sa advice ang ila sa nga lawyer nga hindi na makikbahin sa formal investigation o kon hearing. Ang isa to nga engineer, amo to siya ang ginpili nga magpaydalon na lang sa formal investigation o kon sa hearing. Karon na i-plaster to ang Balita Plus sa pamanlaga may araman sang update nga ginapalayag siya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa second may angot sa mga local government units nga makikpahin o kung nakabukas ang ila sa nga pavilion sa may panaad Bagan Stadium damo-damo majority sa 31 ka mga banwa kag syudad ang willing gid nga magabukas ang ila sa nga pavilion. Galing sa buong na proseso pa, provincial government kami arasang pagsulundan nga dapat tumanon mo ang LGU before sila nga hatagan sang 100,000 pesos nga financial assistance halin sa provincial government. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Malo sa Dubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni aksyon na Marlon, balikan tayo sa aksyon na Eden Abuso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa mga kapulisan sa Nukpoho magapadala sang basubra 300 ka mga personnel para i-augment sa BCPO sa pagbantay sa panahad sa Negros Park. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang kaunan sa balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Nukpo. Aksyon na din. Aksyon na din. Oh, di na siya. Aksyon na din. Proceed. Action Rex, natalana mag-augment sa 322 tanan sa mga personnel ang Negros Occidental Police Provincial Office. Plus may ara pagid sang 30 man ka mga officers. Pero umpisala ni Action Rex October 10, tubtob 16, kag natalana lang sila magabantay dira sa may panaad nga area. Umpisa October 10 to 16. Suno kay Katalogo, Action Rex, Lieutenant Justice Katalogo, spokesperson sang NOCPO, antes sa October 10, magapatayan sila sa send-off ceremony sa ilang mga personnel. Apang ginaistoryahan pa ako ni Paydalom sila sa pagpamuno sa BCPO o NOCPO. Ginpahayag man ni Katalogo nga ini ang base sa Mandoman sang Police Regional Office 6 sa ila wala labot sa mag-augment gikan sa iban nga police provincial offices sa isla sang Panay umpisa iya Oktubre 1 tubtob matapos ang selebrasyon. Mamatay naton si Lieutenant Justice Katalogo. Upon the request, ng BCPO will start the program sa October 10 to 16 of this Mascara celebration, ma'am. So we are preparing the contingent probably before October 10, we can send up our men anyway, ma'am. Yes, ma'am. Ang area of convergence, for the safety and concern, everything
for the celebration of Mascara only for the Banat sa Negros Park, ma'am. The security features and security guidelines there is for the Mascara aligned with the CPO. But the total control there, isa pa na inistoryahan, ma'am, kay probably to ating that all concern of the public safety and order will be under sa NOPO, ma'am. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, Aksyon Idiraboso. Una sa Balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat din Aksyon na Idanaboso. Balita gikan sa Nukpo. Aksyon na Irek Magbanwa. Kagangato sila nga mga out-of-town reporters. Karon dugay-dugay. Tarahon tanang mga balita ninyo, mga kaksyon. No? Sige, daligid lang ha. Sa mga kaksyon, tamay tisyanay. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katako sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan
sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasok para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyot biniluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy! Banat! Bulig! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 13 aton oras sa iluwan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, inimay kang tanan blada sa nagapangubra sang arbas lutango nga wala sang lisensya pasagaan naging sang kaso illegal possession of firearms and explosive sang intelligence section sang Bacolod City Police Office. Yari ang kaunan sang balita upod na kay Aksyon na Eric Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon Eric. O sa telepono siguro magi kay atot sa sila kwan din man nga way maniga
kuan man ka function man ano ning aton nga obra ni man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iluhan tanay nga to sini nga mga balita out of town mga kaaksyon diri kita nayo sa iluhan ta ang balita gikan sa kay aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Sige, kay nagpa-blood dating to si Aksyon Eric Magbanwa, nagpakuha, dugo pa. Sige. Personal grudges. Ang unang motibo sa pagpanglutang sa syudad sang Sagay, ang biktima may kaso galining murder kagiban pa ho. Damo sa gali kaso, no? Suno sa mga kapulisan, mga kaaksyon, ining ginlutang blang kagabi, dito sa tubang sang isa ka gasoline station sa syudad sang Sagay. Aton hibaloon bi kay Aksyon Roger Gotib sa detalye sining balita. Aksyon Roger. Action right sinalantaw karon nga personal grudge ang motibo sa sining panglutang na sabuk kagabi mga alas 7 na sa bahin sang Dalan Maranyon dire sa may tubang sang isa ka gasoline station sa syudad sang Sagay. Sa riyan nagresulta sa pagkamatay sang isa man ka biktima kag pagkapilas pagid sa isa ka maestra. Madumduman nga klaro sa pamilya nga unang report gipagwa sa kapulisan amo si Russell Matarong Ikaberte, 44 anyos ang biktima, pero sang ulihi ginklaro sa mga pamilya sa Matarong nga ang napatay amo iya si Jo Marie Matarong Ikaberte ang manghod ni Russell. May pahayag ang pamilya nga posible na dala niya ang bag sa iya magulang. Kung nga nakuha sa kapulisan dito sa crime scene ang bag, kag nakuha dito ang driver's license may pangalan nga Russell Matarong, kag amo ang ginbutang sa ila sining spot report. Suno naman sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Indiape sa ila sining investigasyon. Isa sa mga nga sir, ang personal grudge against victim. Personal grudge. As to the identity sang suspect sa karon sir, wala pa gid sir kita sang identity o perseverance? Wala pa kita sir sang identity, but ang review sa mga CCTV footage na dito possible evidence suspect. Okay. Sir, ang pamilya may pahayag sir na, may pamahog na ni sir sa biktima at panatabo niya ang pagpaglutang? Wala pa na mo na kung ng kabiligan ng detalye. But ang information natin na nakuha na victim dati may kaso na murder, but no this case na nagsailyo sa lahat ng lugar ang complainant. Ini sir, ang biktima may kaso nga murder pero na-dismiss? Tapos may mga pending cases siya, in-evaluate natin na wala pa na file. So, isa sa mga rason nila Aksyon Rex si Ati nagkakongkong na kapulisay personal grudge bangon nga may kaso nga murder kag na-dismiss ang among kaso gigipasaka sa biktima kag may iban pa siya mga kaso nga wala pa gani ma-file sa korte. Padayon pa man karon ang investigasyon sa mga tapos ang kapulisan agod nga makilala ang suspitsado kag sulod pa man sa hot pursuit operation. Ang laigo naman sa Batihes nga maestra nga si Ma'am Marilyn Manggulabnan Anchorman, 56 anyos sa edad nga taga Purok 6, Barangay Poblasyon 1, Sudad ng Sagay. Ang parahin man nga confined sa Ludipi Hospital, diri sa Lopez District Foundation Hospital. Parahin siya ginabulong pero hilway naman siya sa anuman nga katalagman. Report di ka sa Sudad ng Sagay sa tol sini nga mga kaaksyon nga mahilig magkape. Liwat kita nagaribay nga Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga sa sachet sa katong ganyan nga kape.
TV program. Ini si Aksyon Roger Gutib Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Si balaunta na yung balita na aksyon na Eric Magbanwa. Pasakaan gid kasong illegal possession of firearms and explosives ang intelligence section sang BCPO ang nagapangubrablan ni sang armas lutango nga wala sang lisensya. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Correct, sa duha ka mga kaso ang pisaka sang Intelligence Division sa Bacolod City Police Office patok sa persona nga nagkaayos sang armas lutang pero wala ini sang nagakaigo nga lisensya. Ang ining kaso kay pasaka sang Intelligence Division sa Bacolod City Police Office sa papangunan ni Police Lieutenant Colonel Jofer Caboral. Amo ini ang paglapas sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms, kag kasong Republic Act 9516, illegal possession of explosive. Non-bailable ini nga kaso, action Rex patapos nga ining suspect nga si Roel Amorin, 51 anyos, sang Purok para Barangay Bata, ang nakuhaan sang KG9 machine pistol kag isa ka granada sang ginraid ang iya sinipuluyan sang Intelligence Division sang BCPO sa papanguna ni Police Lieutenant Colonel Joper Caboral nga dala ang search warrant kag in-issue ni Honorable Judge Edgar Topa sa RTC Branch 46. So sa kay Police Lieutenant Colonel Joper Caboral, Action Rex, ining si Roel Amunin ang konektado sa Villariti Robbery Hold Up Group kag konektado man sadto sa Aki Quadra Robbery Hold Up Group nga nag-operate sa siyudad sang Bacolod. Correct, si Police Lieutenant Colonel Joper Caboral ang Intelligence Chief sang Bacolod City Police Office. Happy birthday kay Rex kay Barangay Kapitan Bibing Noble. Ang amon kapitan sumong diri sa Barangay Panokoy nagahiwat sa kadlawan karon gid ngadlaw. Ikapila ni Kap? Ika 30 guro ni. Basta 25, no? Happy birthday Kap Bibing Nagmuno siguro sa ako niya si Aksyon Arcang si Aksyon Rex, way kalusot, si Ringkoti si Aksyon Rex may programa. Oo, Daw lang alang siguro. Sige lang, Kap, balang ang amon da. Layo pa man di siyempre Araman si Kagawad pagid Peter, Ati si Kagawad Peter, yati always na ya. Gani. Monitor sa way na problema kay Matik na. Laban Sige lang i-discard na kay dasal semana ato naman at least happy naman tabra. Sige sa Maskara Festival. Ayos. Report ka sa Bacolod City Police Office, ang isinik Aksyon Eric Magbanwa report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ginarecommend naton sa inyo life extension na vitamin D3.
Nasa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang kalatrabaho sa Tubuso. Anay kita padayon ng pagmonitor sang kaupdanan sang bag-o na kilala nga damlag lang nadakpan sa buy-bust operation. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Tubuso. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa kapulisan sa Banwa sang Tubuso ang padayon nga nag-monitor sa posible mga kaupdanan sang bago na kilala nga nag-engage sa pagbaligya sa droga sa Banwa. Ini ang nanginapahayag ni Police Major John Ray Batadlan, YC sang Tubuso PNP matapos nga damlag pa nadakpan sang kapulisan si Kim R.G. Estrada, 19 anyos, ka-residente sang Porok Malinawon, Barangay Bugang sa Among Banwa. Sa Estrada, Aksyon Rex suno sa Kibatadlan, bago nga personalidad nga nadakpan sa Ilabay Bus Operation, sang tinalikdan nga Setyembre 26 kaginapatihan nga may kaupdanan pa. Dugang pa ni Batadlan, sa First District ang source ni Estrada sang droga na nakonpiskal sa iya. Gimpasaka na sang kaso si Estrada sa pagbayolar sa Republic Act 9165. Yaring dugang pagpahayag ni Police Major John Ray Batadlan sa interview sa Aksyon Radio. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major John Ray Batadlan sa interview sa Aksyon Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Aksyon yun Nelson Patinio. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson sa iluhan tanang balita ni Aksyon Vidya Pasible, isa ka 42 anyos nga lalaki, 3 na katuig nga ginapangitao sang kapulisan bangod sa kasong bawsi. Arestado sa Banwa sang Hinigaran. Yaring kaundan sang balita. Upod na kay Aksyon Vidya Pasible, Aksyon Vidya. Aksyon Rex gindakop sa mga kapulisan ng isa iya kalalaki nga wanted sa kaso angod sa RA 7610 o kun ining violence against women and children takta las 9:35 sang aga kahapon, Setyembre 29, tuig 2022 sa may bahin sang Barangay 3 sa Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang sospetsado sa kay Mark Anthony Pactao, 42 anyos, kasado kag residente naman sang Zone 3 sa may Barangay Tagda sa nasambit nga Banwa. Ginpamunuan ni Police Major Clifford Batadhay, hepe sang Hinigaran PNP ang pagserve sang warrant of arrest kay Pactao angot sa kaso nga child abuse sa idalom sang Section 10, Article 3 sang Republic Act 7610. Ang warrant of arrest si Pactao ang ginpirmahan kag ginpapanaog ni Honorable Mildred Marquez, ang presiding judge sang RTC Branch 254 sa syudad naman sang Las Piñas sadtong Hulyo 1 tuig 2019. Nagadangat naman sa 80,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Pactao. Sa karon, Aksyon Rex nagkahunong ini sa kustudiya sang Hinigaran PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon VJ Pasible sa mga kaaksyon naton. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation, amo ni siyang iloy-iloy. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program,
The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal simpur kaya ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyo nga duha nga muna.
Pilipinas. Kaya sa tanang ina-invite ko lang, no? Na kabay ka kaluyan, si mahal nga Diyos, magpadayon ng inyong programa. Kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, base sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have
in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:40 nga oras sa langalang lata sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, 86 before paman mag-Christmas Day, 86 days mga kaaksyon, 86 dias, kag 93 dias before tapos ang 2022 mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pakigupod, kinakits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pakigupod. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa Kaanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.